Sugod subong adlaw, liwat nga magabaton sa mga returning residents kag authorized persons outside residence sukun apor ang mga local government units sukun LGU sa Western Visayas matapos nga nag-expire na ang travel moratorium sa mga nagikan sa NCR Plus bubble, Cebu City kag Davao City kahapon Abril 19. Apang dapat nga magsunod sa gihapon sa nagkalain-lain nga protocols nga ginapatuman sang kada LGU. Sunod kay Iloilo City Mayor Jerry Tranias pag-abot sa syudad, giliyon nga i-swab test sa mga ini kag magapaydalom sa home quarantine sa sulod sang 5 ka adlaw kung sa diin ka monitor sang B-Hertz. Pananglitan nga magpakita sang sintomas, igari-swab ang mga ini. Dumilian man ang mga ini nga maka-close contact sa ila pamilya kag ginpasalig man sang alkalde nga handang syudad nga maghatag sang quarantine facility. Madumduman naging palawig ang travel moratorium tubtob Abril 19 kasunod sang hinyo sa mga local chief executive sa Region 6 sa National Interagency Task Force bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa mga nasambit nga lugar. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manini Navarro nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.